Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, 22 anyos na sapwan patay sa isa ka sementeryo sa Barangay Granada. Duha ka adlaw nga transport strike suportado sa progresibo nga grupo. Kung sa balita nasyonal, 200 pesos nga bulanan nga ayuda para sa pigado nga pamilya aprobado ni Duterte. Ikaduha nga COVID-19 booster shot dako ang mabulig suno sa isa ka doktor. Mayong aga Bacolod, may aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Webes, Marso 17, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kay Action Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkaramos lamang sa Good morning sa aton sa mga ka-aksyon. Happy Thursday na naman. Dali lang yun ha. Ori na. Perfect. Good morning kay Sir Milili Oligo. Dira sa may Barangay Tangub sa may Bonnie's Cafe. Dennis Nuestro, good morning man. Kag sa dira kuno sa may Woodfire Bacolod. Michael Cordero, good morning. Good morning man kay Sol Cordero. Good morning man kay Jensky Mayag. Mayang aga dira sa imo. Kag of course kay Sir Archie Bais. Mayang gabi kita ay kami kagabi sa sa may Manukan Country. Nagasaot-saot siya sang I was dying inside to hold you. Kay May Stofago. Good morning, ma'am. Of course, ani naman si Ma'am Luisa Melos, kag si Sir Melchor, dira sa may Bago City. Dalon ta na lang si Teacher Romela Arevalo, kag si Tito Shalo, kag of course si Excel Faye. Dira tanan sa Bago. Kay Dennis Richard Tibor Roma, good morning everyone. Stay safe and God bless us all kuno. Don't wanna wake up alone anymore. Still believing you'll through. You'll through my door, man? All I need is to know it's for sure. Then I'll give all the love in the world. Kabalo ko gyapon ay. Sir Milili Oligo, morning, Ma'am Eden, guwapa kag action, Migo Boy Duran. Thank you so much. Amo ginabalaga pa kompleto sa adlaw ko mo ang Eden guwapa. Perfect. Sir Eddie Laus, good morning. Ara lang sila kuno ni Nanay Isabel. Naga-monitor dira sa may syudad sang Victorious. Thank you so much. Ruth Eriman, good morning mga ka-aksyon. Kag sa tanan naton ng mga EFC members, mayong aga dira sa inyo. And of course, kay lapit na lang. Pila na lang kadlaw. 53 na lang kaadlaw antes ang aton sininga election. Of course, ang Aksyon Radyo Bacolod ang nagapangita sang data gatherer sa Diyan kay lulupod kita sa national kag sa local election. Updanin nyo kami kag buligan para mahapos ang aton sini nga trabaho. Kag luyag mo bala nga mangin kabahin sang coverage team sang Aksyon Radyo Bacolod sa Mayon 9. Of course, Aksyon Radyo Bacolod nagapangita sang data gatherers kag reporters para sa mga masunod nga lugar. Pamati nagapangita kami data gatherers kag reporters para sa Bacolod, sa Banwas ang Hinigaran, Banwas ang La Castellana, Banwas ang Isabela, Banwas ang Moises Padilla, Banwas ang Binalbagan, Banwas ang Hinubaan, Banwas ang Tuboso, Banwas ang Kanduni, kag syudad sang Himamaylan, kag syudad man sang Victorias. Of course, ipadala lang ang imo resume sa Aksyon Radyo Bacolod News at gmail.com. Liwat, Aksyon Radyo Bacolod News at gmail.com. Small letter tanan, no space. O kon idulong sa estasyon sa Aksyon Radyo Bacolod, diri sa may 4th floor, Penthouse Wilrose Building, corner Burgos Locsin Streets, Barangay 9, Bacolod City. Mangin kabahin sang madinalagon nga coverage sa Aksyon Radyo Bacolod. May age limit tagali 18 years old, tub 35 years old, lalaki man o kung babae, physically,
Pwede man male or female at heart, pwede gid. Ang deadline sa inyong submission sa inyong resume, tubtob na lang sa Marso 31. So, the more, the merriest. The more, the merriest. The Morris. The morest, the merriest. Wala mo Ululupod na kita makilala, wala nga mga nagkuha na, nag-signify na. Oo, nagkadalag na kagatong resume. perfect ito to man na intrabla sa aton ligad. Tulangan. Correct. Ang isa na-meet ko pa kagabi sa Planta Hotel. Ay, perfect. Apply na. Langgam. Sige. Okay. Standby na sa mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye sa aton Action Radio Philippine Standard Time las 6:08, detalye na sa mga balita lokal. Nasapwan patay ang isa ka lalaki sa public cemetery sa Barangay Granada kahapon sang hapon, Marso 16. Sunog kay Police Station 5 Commander Captain John Christopher Masangkay, ang napatay ging kilala kay Darwin Nunez, 22 anyos, kay residente sa Purok Pedring, Barangay Estefania, sa siyudad sa Bacolod. Sa aligasyon sang upod ni Nunez nga 18 anyos nga lalaki kahungod wala ginhingadlan, mga alas 9 sang kagabi kun sang Marso 15, sang nagtabo sila sa duha ka persona nga hindi niya personal nga kilala agud madulong sang baklon nga marijuana. Palayag sang saksi, siya ang nag-drive sa motorsiklo kapag abot sa lugar. Nanaog si Nunez ka nag-istorya sa duha ka persona kag matapos ang pila ka minutos nakabati sa singgitan. Rason nga nagpalagyo ini bangod na napaminsaran nga base nga may bypass operation. Kahapon sang aga, nagpadulong ang pamilya ni Nunez sa balay sa nasambit nga lalaki kag ginpangita si Nunez bangod wala nakapauli kag didto na sinigin sugid ang natabo. Sa karon, isa sa ginatanaw ni Masangkay nga rason sa pagpatay amo ang bangod sa illegal nga droga kag samtang padamang investigasyon ug may buluan kung sino ining mga sospetsado. Patay naman ang 31 anyos nga lalaki matapos gintiro sa wala pa makilalaan nga persona sa sitio Hagnayon, Barangay Magtikol, Banwa, Sang Tuboso, las 11 sang gabi, Marso 15. Ang biktimang ginkilala kay Renan Hermetanio, residente sang nasambit nga lugar. Sunod kay Police Captain Paul Kenneth Magan, hepe sang Tuboso Police Station, nagahigda si Hermetanio sa duyan sa ilang puloy-an sang ini siya ang hinali na lang nga ginluthang sa wala makilala nga persona sa diin. Naigo siya sa natuong nga dughan nga among gintunaan sang iya kamatayon. Sunod pa kay Magan, malapit sa soldado si Hermetanio nga among posible rason nga nasalan ini nga informant sang otoridad. Sa karon nagapadan pa investigasyon sang kapulisan sa rason sang krimen. Nagapadayon man ang investigasyon sang Manapla PNP para makilala ang responsable sa pagsunog sang 3 ka makabalig sa Eco Park sa Zone 4AB, Barangay Purisima, Manapla, las 9:20 sang aga sa itong Marso 24. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Captain Ocon Marso 14, sa pagpangusisa ni Police Captain Janick Bermudez, ang hepe sa Manapla PNP, isang totally damaged, samtang duha ang partially damaged, kaang halit sang kalayo nagdangat sa 5,000 ka pesos. Ang nasunog nga lugar, anay headquarters ni sang 6RMG, kagkaroon ginahimo nga pasilungan sa mga bikers, kag iban pa nga mga bisita. Priso karon sa custodial facilities ang Kabankalan PNP ang 52 anyos nga lalaki matapos ginbuno ang yatupad balay. 37 anyos, residente sa sitio Amian, Barangay Tampalon, siyudad sang Kabankalan. Sa inisyal nga pagpahusisa ginpahay ni Lieutenant Dennis Melgarejo nga samtang ginakayo ni malinaw ang iya sining Chicken Joy cart ni Merdardo Tacleon, hinali na lang ang ginpalapitan ini sang sospetsado nga si Enrico Lasha kag wala sang anong rason ginbuno ang biktima gamit ang kutsilyo. Maswerte nga wala napuruhan ang biktima kag nakagwa naman sa hospital. Ang sospetsado ang voluntaryo naman nga nag-surrender sa opisyal sang barangay, dala ang gingamit sini nga pangbuno. Na-recover naman ang 390,000 pesos ka balor sa ginasuspetsuhan shabu sa bypass operation sa City Drug Enforcement Unit sa kagabi sa 15th Aguinaldo Street, Purok Oraro, Barangay 4, siyudad sa Bacolod.
Ang nadakpan gilala kay J. Lucasan, kag residente sa nasambit nga lugar. Nakuha sa iya ang 47 gramos ang inasuspetsyohan shabu kay iban pa nga drug paraphernalias. Si Lucasan ang preso karon sa custodial facility sa Police Station 2. Samtang nakuhaan man sa masobra 1 ka gramo sa ginasuspetsyohan shabu si John Paul Relatos, nga residente sa Purok Marapara, Barangay Bata, matapos ang bypass operation sa Police Station 5. Nakuha sa iya ang 6 ka elongated plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu. Sa iban pa nga balita lokal, pagasuportahan sa mga progresibo nga grupo sa syudad sa Bacolod kag probinsya ang plano sa sektor sa transportasyon para sa duha ka adlaw nga untat biyahe. Suno kanday NFSW Secretary General Butch Losande kag KMP Secretary General Danny Tabura nabalaka ang ilahanay para sa mga agrarian reform beneficiaries sa domino effect sa inasod-asod nga saka sa presyo sang gatong. Dugang pa ni Losande, hindi naman masarangan sang magagmay nga plantador sang tubo ang pagtaas sa presyo sa mga abono nga nagsaka sa 200% sini nga tuig. Ginakabalak-an ni Lozande ang maprenda kag ipaparenduhan na lamang sa magagmay nga plantador ang iladuta bangod sa nagapadayon nga pagsaka man sa presyo sa mga palaklon. 200 pesos nga bulanan nga ayuda para sa pigado nga pamilya aprobado na ni Presidente Duterte. Samtang ikaduhang COVID-19 booster shot, dako ang mabulig suno sa isa ka doktor. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Inalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sa listahan sa mga
Yes, good morning na dira sa kay Alex Fuentes, sa kay Ma'am Luing Melos, may aga dira liwat sa imo, kag kay Melchor Melos, sa kay Romela Ilustre Arevalo, may aga, Veronica Santillan Manukan, may aga man, Homa Lumena, sa kay Teresa Linaha Kayaw. Try, mga aga dira sa imo sa Bago City. Kaday mga classmate da, Jean Buarom. Sila ni Grace Ibarra. Che Zamora. Zuzet Lumeda. Mga classmates. Kag sa kay Joe Villanueva. Nalipat ako na itong migo ko. Doon nalawaan ang akong bayo. Elvira Hilogo. Do halin di sa kwan mo. Halin bala sa bakag. Balo kang dugay nang ginasuksok na sulod sa bakag. Madumduman gani. Anong bakag man? Away ka makaabot sa bakag. Wala. Ang bakag. Nakafamiliar lang. Daw himo na sa daw kwan himo na sa daw kawayan. Oo. Familiar. Ay, ang familiar. Ang bakag. Oo, bakag. Nadumduman ko nagali. Una yung tangan sa una sa mabayo mo. Oo, bakag. yes. Kay Lula ko na nabatian sa una. Bisan plastic na bulutangan na bakag. Bakag, pero tawag yan. Bakag. Yes. Pero ang bakag na siya, actually, himo na siya sa kawayan lang. Daw basket din ako. True. Ginabutangan sa mga na subong. Mga bayo, mga lago. Yes. Subong ng mga prutas na mga ginabutang. Subong, oo. Elvira Hilogo, good morning, man. Hil Javier. Okay, musta nga tunda nga swab test? Ari na sa subong sa kwan mo sa quarantine facility sa Makati. Din sa Linaw. Di si man siya. Ay, may quarantine pagali. May tekay hindi siya fully vaccinated. Okay. Halin siya sa, I think, ang last nga biyahe daw, Vancouver, Blamos, Canada. Wow. Wala na, away ka, hindi ka ang partner ko nung nagtugong, basi may mga puto da, or may mga... Mga ano? Puto, halin na Sa Vancouver? Basta ko na nung specialty Grabe ba? to eh. Okay. Bisan hangin na lang. Ang pasalamatan. Kuha sa bala puyo, Before sila sa Canada, ginamoy, Nyari, aring hangin na sa Oo, Vancouver. yes. Kasi may mga puto, tapos specialty, bilang mga, parang wala na, muna blandi blau, mga... Ano nga nilang sa tanay gani? Budbud. Budbud. Ang hibot ko ron. Tapos pero may nakabutang made in Canada. Made in Vancouver, Canada. Gusto ko yung Action Boy, may experience. Yung mga friends ko wala nagpa-abroad. Hindi ko na gusto sa mga keychain, sa mga nail cutter, na may pangalan. Walang ano. Gusto ko hangin. Hangin? Very simple lang, kit ba lang ginapangayo ko. Pero hindi, tingala ko hindi pa mahatag. No? Ang lahat sila, kung kuha kang lahangin, kung halos buli, plus yung taga-muli. Ay, lakla. Hindi man. Gusto ko, di hangin. Balaki para pag abot, buksan mo kag hakloon. So, the feeling mo, dato ka to. Oo, di ba? Amo lang na iyang ako, niya pangabay sa akong mga friends nga abroad. Why is it so hard? No? Sige daw ka, balik mo na sa imo request niya. Di, gusto ko yung unique. Gigya nga ako niya request. Para hindi kasi, Ay, hindi na sa balik, unique. unique na iya. Uniqueness na tawag. Kaya Bali kung as bali, in- negative ang ano. Ang balik short na siyang balingag. Hindi, negative na siya. So, himuon ta na lang, or kabigon ta na lang as unique. Okay. Na? Ana Sinoro, may agaman. Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira sa imo sa Minnesota. Ari, si Ma'am Vania Kabalo. Kabalo ko, dalaan niya gid ko hangin. from Minnesota. Yes. Sa Rochester. Kung pwede man, snow. Ikan lang. Ibutangan niya lang ice para hindi mag-tunaw. Hindi ha, pag-abot yun ipa-freeze yun dahil liwat. Hindi dala sa snow. Butangan niya ice para nga hindi matunaw. Okay. Sta? Dapat bucket, gid mama. Faustino Capillo Navarro Jr. from Sabah, Malaysia. Ginswab na sila gapon, result na lang para maka-flight na puli bakulod si Hil Javier. Ay, perfect. Lapit na lang ang puto mo. Lapit. Doon ba si Budbud from Kasi Vancouver? puto to dong dala yan, no? Puto, pero sila usually, mga amo ng country action boy, dalag ko nga, serving, kita mo na ilaya. Basi, to ilaya? Puto! Basi ganan siya itong ilaya. Feeling ko man. Basi- Wala to yung may kakaputo mo. Banan siya itong ilaya. Banan siya. Puto! Yari puto. Makambal ka, Ari. Gusto mo puto, ah. Tingnan.
Sige, Christine Minyes Villalobos, good morning mandala sa imo, na? Yes. Sa mga nagapangapidra sa tanan nga mga kapihan, mayong agagid, oy, migo tada sa Alagad Radio, good morning man. Yes, dira sa may banwa sa hinubaan. I was dying inside. Sa ano na Kanta yun, lang kuya, hold you. TikTok eh. Baka nakabalo, oh my gosh. Wait, Oo. kung ka ma-perfect I sang ang... couldn't believe what I felt for you. Wait, kung pagka ma-perfect ang paru-paro G. Paro G. Dason mamap dance na puro TikTok. Gusto kaya dito kita sa may plaza bala. Kibot ko ng mga tao. Miss Gorge, ziplock bag lang, hindi ako pull over. Hindi ako pull over. Perfect, Ma'am Van. Sige, Ma'am Van, basta hangin, gidya. Pati ka na, tsakto ko puto, kag budbud din specialty sa Vancouver, oh. Ay, perfect! Kaya babati, kung di kaya halin to saya mo. Oo. Wait, kung to yan, nagalin mo. Sige, panahon na na, be. Tagaan mo ko ha, para katilawan ko, para hindi ko magmanol. Puto halin sa Vancouver. Oo, kag sang budbud. Basi may sikwate, pag inangapama ng budbud. Sikwate man. The chocolate. Chocolate. Oo, sikwate na tawag. Consider pa kukwa. Amo na, sikwate na to. Ate, sige, standby na sa mga balita lokal o kung balita national. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 25 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginanunsyo naman sang Malacanang ang ginaprubahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang paghatag sang 200 pesos nga monthly allowance o kanayuda para sa mapigado nga pamilya para sa bilog nga tuig agud mapahaganagan ang epekto sang padayon nga pagsaka sa presyo sang gatong. Sa Palace briefing, gitpahag ni acting presidential spokesman Martin Andanar, ginaprubahan sang presidente ang duha ka rekomendasyon sang Department of Finance may kangtanan sa pagtaas sa presyo sang produkto sa petrolyo. Una diri rekomendar sang Finance Department nga ipabilin ang fuel tax tungod sa kabalaka nga magnubo ang revenue sang gobyerno kay ikaduha mo nga hatagan sang 200 pesos nga ayuda sa kada bulan ang pigado nga pamilya. Ginpahayag sa isa ka doktor nga dako mabulig sa ikaduha ka COVID-19 booster shot para sa moderately o severely immunocompromised sa kaso nga may surge sa kaso. Sunod kay Dr. Imelda Mateo, ginarekomendar sa Vaccine Expert Panel ang ikaapat nga dose ng bakuna para sa vulnerable population nga may 1-3 ka bulan nga interval kag base man sa panugyan sang ila doktora. Dugang pa ni Mateo, mahimo man ang booster shot para sa mga edad may edad, persons with comorbidities kag frontline workers kang isang healthcare kag airport personnel nga may interval nga 4 ka bulan. Palayag ni Mateo ang dugang nga dose sang bakuna dako ang mabulig batok sa virus elebe na sa mas makalalaton nga variant kaangay sang Omicron. Wala pa sa 10% sa masobra 377,000 ka public transport workers ang hatagan na sang 6,500 sa idalom sang Pantawid Pasada program. Ginpahag ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Executive Director Maria Cristina Casion, 35,000 ang natagan sang nasambit nga ayuda sang kahapon ang unang adlaw sa paghatag sang fuel subsidy.
Sunod rin pahig sang Land Bank nga mahimo matapos ang distribusyon sa maabot ng Biyernes, Marso 18. May 136,000 ka subsidy card holders sa mga jeepney drivers kag operators ang mga nakilalaan nga benepisyaryo. Ang nabili na kadamuon naman ang mga operators kag drivers ng bus, tricycle, taxi, TNVs kag delivery service riders. Nagpayo ng gobyerno sang 5 bilyones pesos para sa nasambit nga subsidy kag separado nga 500 milyones pesos naman para sa mga manguma kag mangingisda. Ginaprotestahan sa karon sang grupo sang manunudlo ang plano nga 20% nga tax sa travel allowance ang manunudlo nga magaserbe sa Mayo 2022 nga eleksyon. Suno kay Alliance of Concerned Teachers Secretary General Raymond Basilio, hindi man income ang 2,000 pesos nga travel allowance gani hindi kinanglan nga patungan sang tax. Dugang pa ni Basilio sa laang paghangop sang Bureau of Internal Revenue nga i-classify ang travel allowance bilang income. Una dirigin pahayag sang Commission on Elections nga buhinan sang 400 pesos bilang tax ang travel allowance sa mga manunudlo. Ginpahayag naman ni Health Secretary Francisco Duque III nga ang Omicron subvariant nga nag-apekto sa Hong Kong ang mahimo makasulod ban sa Pilipinas. Ginhimo ni Duque ang pahayag matapos ipamangkot ni Presidente Rodrigo Duterte ang posibilidad nga pagsulod sang BA 2.2 subvariant sa pungsod. Suno kay Duque, may aras ang posibilidad apang hindi sini masiguro kung daw ano kasangkad ang epekto sang variant sa Pilipinas. Sa manumduman ang in-report nga surge sa kaso ng COVID-19 sa nakaligad ang inapaabot o kung ginaangot nini sa BA.2 variant. Nag-imprenta na ang National Printing Office ang 73% sa nga masobra 67 milyones nga automated election system ballots para sa Mayo 9 nga eleksyon. Sa briefing, ginpakita ni Commissioner Marlon Casquejo, Chairman Steering Committee para sa eleksyon nga masobra 49 milyones ka mga balota ang naimprinta na. Sa amo nga numero, 55% na paidalom sa verification kag masobra 47% ang ginmarkahan nga good ballots. Sa datos, tubto Marso 15, naimprinta na ang tanan nga balota sa tanan nga rehiyon magluwas sa NCR kag Region 3. May masobra 5 ka milyon naman nga balota kun 7% ang ginakabing defective ballots nga kinahanglan i-reprint. Napasiguro ni Casquejo nga pagagubo na mga depektibo nga balota kag hindi pag-i-deploy. Sa katapusan nga bayang sa aton balita nasyonal, panuga naman sang Aksyon Demokratiko Standard Bearer kag Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga sa liwat ako na himuon man niya ang mga housing projects sa iban nga bahin sa pungsod pareho sa hinimo niya sa Manila kung siya ang mangin presidente sa 2022. Sa iya nga pagpamulong-pulong sa mga residente kag mga opisyal sa barangay sa Material and Recovery Facility sa Payatas, Quezon City, nagpangako man si Moreno nga ati pa noon ang palabuton sa mga kabataan nga nagapuyo sa informal settler communities pilagi sa paghatag sa ila sang dikalidad ng edukasyon samtang ang ilang mga ginikanan nagakadto sa ila trabaho para makakita sang disente nga palangabuyan. Si Moreno anangin madinlag ni sa pagpatukod sang mass housing projects para sa mga pigado nga residente sang siyudad sang Manila. Sang narigad nga Hulyo, ang gobyerno sang Manila nag-award sang 229 ka townhouse style units sa mga residente sang Baseco sa Tondo. 3 ka vertical housing projects ang hingadlan Condominium 1, Condominium 2 kag Binondominium ang ginapaabot nga matapos kag ma-award sa mga residente. Ang parehas ning vertical housing projects ang ginatukod man sa Pedro Hill kag San Sebastian residences. Si Moreno kasadtuan na isa man ka garbage collector ang ginsugata ini. Kag ginaabi-abi sang kapin 300 ka mga garbage workers ka mga junk shop operators nga tanan na base sa Quezon City. Sa iya pagpakigdialogo sa Panguluyo sang Payatas, ang 47 anyos si Moreno nagdeklarar man nga natapos na ang elitista nga liderato kanang sugod na ako na panahon na sa mga manug basura nga pamuno sa Pumuluyo. Sa manunduman nga si Moreno sadto, isa man ka child scavenger antes ini siya nangin aktor kay nagsulod sa politika sang 1990s. Ang presidente sang Aksyon Demokratiko nagpahayag nga sa idalom sang Isko Moreno presidency, ang gobyerno nasyonal ang yara agoy magsuporta sa Pumuluyo nga makatibawas sa kapigaduhon. Inyong ipamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod ka Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition.
Upod gapon sa inyo news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-action Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.